Sa number 10, masobra sa 5,000 ka mga estudyante sa Bacolod nakabaton sa school supplies kag bag gikan sa LGU. Sa ceremonial turnover sa apat ka mga eskwelahan sa syudad nga gintambungan ni Bacolod Mayor Greg Gasataya, tigayo na nga nabaton sa masobra 5,000 ka mga estudyante ang libre nga school bags kag school supplies kadungan sa unang nga adlaw sang klase. Una nga ginkatuan ni Gasataya among Antonio L. Jaime Elementary School sa Barangay Mansilingan nga may masobra sa 2,000 ka mga estudyante. Kasunod naman ang Kabugwason Elementary School, Mandalagan Elementary School kag Abcasa Elementary School. Sunod sa alkalde, sang weekend pa lang, na-deliver na sa tanan ng mga public elementary schools kag high school sa syudad ang mga school supplies. Kutob sa hindi makatuan sang alkalde, ang tagsa na kaeskwelahan mismo ang magapanghatag sini sa ila mga estudyante. Masobra sa 113,000 ka mga elementary kag high school students sa bugos nga syudad ang makabaton sang libre nga school supplies kag bags. Ang PE uniforms naman kag sling bags ang para sa mga high school kag senior high school students. Samtang mga late enrollees nga wala madala sa listahan sa mga benepisyaryo ang ginpasiguro man sang alkalde nga mahatagan sa masunod nga mga inadlaw. Tuigan nga ginpatigayon ang paghatag sang libre nga school supply sa mga estudyante sa Bacolod City sandig sa City Ordinance 09-16787. Additional na mga numbers sa mga late enrollees. Kaya most of them, why we ma-include sa estimate sa DepEd, diba? Hindi nag-transfer from other schools na eskwela. So, they don't have to worry. Kaya ginapreparahan din sa syudad. So, kutob sa mga additional na mga enrollees, we'll just provide them with the same school supplies sa ginatag sa doon. So, muna ba, pangut ka, ayok abig kami sa mga ginikanan, ang tanan na na-include na nalabutan, okay good, no? But sa mga late enrollees, kung natin sila mag-worry, ito mo agad sa mga syudad na malabutan ng tanan. And also,